Biskan ano kadugay inyo relasyon. Biskan ano pa ang pundasyon. Rumpagon sang bigaon. Man ang bigaon. Makatol pa sa badyang. Makatol pa sa gilok sang humay. Makatol pa sa inagyan sang salimbubog. Gani mabuhay. Mabuhay ang mga bigaon. Maayong adlaw sa tanan. Maayong adlaw, wala labot sa kay nga may lalaki kag gusto man mag-um-um sa microphone. Ang inyo kagwapa, ang inyo ka-sexy, kwarta, manggad, career. Indi katantan kung bigaon ang inyong kontra. Inyo paminsaron, gwapa ka lang niya, bigaon siya. Wala mo na tani kaso ikaw tuntuhon tapos bayaan. Ang masubo, milyon ang gingastos sa kasal. Bayo, receptions, pagkaon. Tapos, bayaan ka, gapamayad ka pa sang inyong utang. Katol ang ilong ko. Wala gid na problema kung ikaw bayaan, tani. Gani sa may mga nobyo, gusto magpakasal mangasawa, o kung subong gabiga-biga na, abi banwa binag-binaga. Una, wala ka gapanimaho? Wala ka gapanimaho nga ang imong bana kag ikaw pareho sang gusto? Indi siyang talaba, gusto niya nota. Gani kamo nga mga lalaki, kung indi pa kamo kasigurado kung anong inyong gusto, gusto nyo bala babahi, gusto nyo bala lalaki, indi nyo na pag-eksperimentuhi ang mga babahi. Indi nyo himuon trial and error method. Kamo ang nakakilala sa inyong kaugalingon. Mas kilala nyo ang inyong kaugalingon. Kon bala, gusto ninyo maghampang sang puklo o kon gusto maghampang sang batuta? Simple. Kaduha, anhon mong imong kagwapa. Gwapa ka, pero mas gwapa ang imong bana. Man, di makaperding bruha. Makanta ka, lab-ot nimong tanan nga nota. Um-umon niya. Hindi mo paperding bruha. Bonggang imo nga uwang sa mikropono. Ay, Diyos ko, nagtuwad na siya. Boulevard of Broken Dreams ang drama sa imong bana. Practice kamo, kuting-kuting ka gitara. Kuting-kuting sang gitara siya, ya. Itlog ang ginakuting-kuting niya. Ti maano ka pa. Katatlo, biskan ano ka pa kagwapa, indi na assurance nga bayaan ka kung gatuwad na ang imong kontra. Damo ko na sang kilala. Pamuni-muni, pa-virgin-virgin. Kamo, kamo gid ang mawad-an sang bana. Di kamo pareho sa akon kilala, ho? May kilala ako. Indi makabasag pinggan. Perme sa simbahan. Pero tanan nga oten, iya dilapan. Kampiyon. Kapat. Nugay kamo hala kanta, paubaya. Indi pagkantahon ang paubaya. Lantawa na, nawad-an ka sang bana. Ipaubaya sa iya. Imbes tani, kuti-kutihon ang imong monarkiya. Ay, ahay, ato, nag-espadahay sila. Kalima, si Moira, soft-spoken. Pwerte kalulo maghambal. Makapamati ka sang kanta, ay, Diyos ko, ma-depress ka. Paminsar ko lang, Diyos ko, basi sa kama. Kaluya man sa iya, amo nang ginbayaan. Pero bisan soft-spoken siya, ginbayaan siya. Kamo da, kamo da nga adlaw-adlaw ginayawyaw ang inyong bana, humanda kamo kay basi bayaan kamo kapin pag kung may makita nga bigaon ara sa kilid sang dalan da. Gani hambal nakon. Hambal nakon. Biskan ano kapag-on sang inyong relasyon, rumpagon sang bigaon. Biskan ano na kamo kadugay sa inyong relasyon, mangilay ang bigaon, mawad-an ka sang karelasyon. Gani, mga lalaki, babae, pamati. Simple gid lang ning kabuhi. Indi magtin-ad ang relasyon samtang buhi ang bigaon.